Duha ka weather system karon ang nagaluntad sa pungsod karon nga adlaw Huwebes. Sa alas 4 sa aga nga weather update sa pag-asa, northeast monsoon kun amihan ang nagaluntad sa Luzon, samtang may low pressure area naman nga gibantayan sa Mindanao. Ang sentro sang LPA ang nakitaan sa 800 kilometros o 850 kilometros na sidlangan sang Davao City. Ang TRO o kunang extension sang LPA ang magresulta sa pag-ulan sa Visayas kag Mindanao. Maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan kag mahuyang nga pag-ulan sa Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region, Aurora kag Quezon Province, lagip na ang Bicol Region bangod sang amihan. Ang Eastern, Western kag Central Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagdaguob bangod sang TRO sang LPA. Sa Metro Manila kay mga bayan sa Luzon magluwas sa eastern section mangin magalumon man tubtub sa kunang kalangitan nga may pag-ulan bangod man sang amihan. Mangin maayo naman ang panahon nga maeksperiensyahan sa iban nga bahin sang Mindanao. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first story. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:08. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, mag-aabot subong adlaw Huwebes ang international cargo vessel nga MVC Music halin sa Port of Ningde sa China. Apang hindi magdungka sa puerto sa siyudad sang San Carlos. Sunod kalyutan ka Commander Johnson Benamin sa Philippine Coast Guard Negros Occidental, ang cargo vessel magapabilin sa baybayon nga natungan sa isla sang Sipaway kag mainland sang siyudad. Duha pa ni Benamin nga ipaidalom sa 14 kadlaw nga medical quarantine ang 21 ka mga crew nga ginabugusan sa 15 ka Pinoy kag 6 ka European national. Ang quarantine pangunahan sa Bureau of Quarantine sa Department of Health kag dumilian ang mga crew nga magpanaog sa barko. Sa piyak nga bahin sa advisory yung ipaggawas ng San Carlos DRRMO, nalakip ang panugyan ni Mayor Rene Gustilo sa publiko, partikular sa magagmay nga sakayan pandagat, nga likawan ang pagpalapit sa sining cargo vessel. Ang information na nabato namon sa diri sa Philippine Coast Guard is for layup, meaning ang for layup vessel, meaning for standby lang sa bla, na for the meantime na wala sa may mag-charter sa inang barko, dira lang na sa maangkurahe between Sipaway Island and San Carlos City. Si Lieutenant Commander Johnson Benamin sa Philippine Coast Guard Negros Occidental. 33.5 milyones pesos ang igapain nga pondo sa gobyerno provincial sa Negros Occidental agud gastuhon sa Provincial Interagency Task Force Batok sa 2019 Novel Coronavirus Acute Respiratory Disease o kung 2019 nCoV ARD. Ini ang ginpahayag ni Gobernador Eugenio Jose Lacson kadungan sa paglansar sang kapihan sa Kapitolyo sa Governor's Office kahapon nga adlaw. Suro kay Lacson, 3.5 milyones pesos ang gamiton para sa pagpamakal sang personal nga protective equipment kag ang nabilin ang para naman sa prevention kag control sa nCoV. Dugang pa sang Gobernador ini nga pondo ang pagkakuhaon sa Special Trust Fund sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o kung PDRRMC. Una na ang nagpasar sang resolusyon ng CDRRMC sang Bacolod agod painan sang 10 milyones pesos nga pondo ang kampanya batok sa nCoV. Ginklaro naman ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga nakatutok lamang ang gobyerno provincial sa record sa mga patients under investigation kon PUIs kag PUMs o kon persons under monitoring nga residente sa mga banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod. Ini amay kang tanan sa ginakabalakan nga 2019 Novel Coronavirus Acute Respiratory Disease o kon 2019 nCoV ARD. Sa paglansar sang kapihan sa Kapitolyo nga programa sa Governor's Office kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Tumimbang nga hindi na sila magpahilabot sa record sa Bacolod agud malikawan ang anuman nga problema. Sandig sa protocol, dapat ang Department of Health o kung regional office lamang ang una nga mag-anunsyo sang PUIs, apang ginklaro ni Tumimbang nga kung kaisa ini ang nagakatrasar. Sunod naman kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, ila sa galayon ginapahibalo ang Department of Health Western Visayas sa sitwasyon sang 2019 nCoV diri sa probinsya. Liwat nga ipatuman sang gobyerno sang Bacolod ang no segregation, no collection policy umpisa sa maabot nga Marso 1 bilang pagsunod sang RA 9003 o kon Solid Waste Management Act of 2000. Una nga nagpatigan sa asod-asod nga pagsinapol ang syudad sa mga punong barangay kagawad kay SK Chairperson angot sa liwat nga pagpatuman sa mga programa subong nga semana. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sang Solid Waste Action Team, ang mga barangay ang mag-identify sang pick-up points sa paghakot sang na-segregate nga basura kag ilaman hibaloon ang schedule sang palibot sang IPM-CDC. Suno kay Familiaran, maiban nga mga LGU nga nabudlayan sa pagpatuman sang sining nga programa pero sa ulihin ang ginmadinalagon. Plano man sang syudad nga i-reactivate ang enforcement team nga may kapin 50 ka miyembro nga magmangdakop sa mga persona nga wala nagasunod sa ipatuman nga pulisa. I-reactivate ito ni Mayor ang atong enforcement team na magdakop kag magpinagay. So ang target date natin is March 1. Why nata kinamnam gani mag-IEC, mag-inform, mag-educate sa aton, kinaka-educate nata. Istoryahon ta lang si IPM kung ano ang schedule o collection naton.
Si Bacolod City Vice Mayor Alcid Familyaran. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, nagdangat na sa tunga sa milyon ka pesos ang padya nga ihatag sa sinuman nga makatudlo sa ginapanaguan ni Michael De Vinagracia sa siyudad sa Silay. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Colonel Romeo Balaros, nagpasalig si Silay City Mayor Mark Goles nga maghatag sang 300,000 pesos kung may makasugid kung diin si De Vinagracia. Una na nga nagpalayag si Balaros ang intensyon nga maghatag sang 200,000 pesos matapos na aresto ang 5 ka mga ginaligar miyembro sang De Vinagracia Group sa siyudad Santa Lisay. Si Michael De Vinagracia ang ginakabig nga isa sa pila ka mga drug group sa probinsya nga nakabase sa siyudad sang Silay. Sa din masami ang inalawag ang yangalan sang mga naglalakpan sa buy-bust operation. Magasapol naman sa mga adlaw Pebrero 6 ang mga miyembro sa Sangguniang Panlunsod kay Bacolod City PNP Director Colonel Henry Vinyas kag City Drug Enforcement Head Lieutenant Colonel Joey Espinido para talakayon ang peace and order situation sa syudad. Ang pagsinapol ang unang aging schedule nagligad niya semana pero wala ini madayon kasunod nga may conflict sa schedule ni Espinido. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcid Familyaran sa tubangan sa mga barangay Kagawad Pebrero 5 mangin sentro sa ila closed door meeting sa isa ka hotel sa Bacolod ang isyu sa illegal nga droga kag ang mga nagkalamatay nga ginaligar konektado sa droga. Liwat ni ginhangkat ni Familyaran mga opisyal sang barangay nga hindi mahadlok ang mag-istorya sa ilang mga residente nga nagaintra sa illegal nga droga kag pangabayon nga maguntat sa illegal nga aktibidad. Luyag man ni Familyaran nga mabahibaluan ang 4 ka ngalan sa opisyal sang barangay nga una ginbulgar sang Bacolod PNP nga ginaligar imbolbado sa illegal nga droga. Dakop naman ang 2 ka mga babae sa buy-bust operation ni Batigan sa Purok Kawayanan, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod kagabi gid lamang. Ang mga nagkalalakpan ginkilala nga Sanday Jeneline de los Reyes, 31 anyos sa siyudad Santa Lisay, kag Willie May Siangkua, 35 anyos ang Purok Kawayanan, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Police Office Deputy City Director for Administration kag Concurrent Station Commander sa Police Station 3 Lieutenant Colonel Levi Pange, nagdangat sa 3 ka beses nga test buy ang ipitagayon antes ginkasa ang buy-bust operation para masiguro ang target sa mga kapulisan. Nakuha sa mga nagtatakpan ang 3 ka palaba kag isa ka dako nga sachet sang suspected shabu nga ginabulbanta nagabalor 10,000 pesos kag subuman mark money. Preso karon ang manadakpan sa kustodiya sa Police Station 3 para sa naghigo nga disposisyon. Ini ang unang buy-bust operation ni Pange halin sa ginpamtang siya bilang Station Commander sa Police Station 3. Patay naman ang 50 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa 3 ka mga suspect sa Barangay Binubuhan, Gihungan City, Negros Oriental, las 3 kahapon Pebrero 5. Ang biktima ang ginkilala kay Lorenzo Mission, residente sa natabuan sang krimen. Sunod sa report sa kapulisan, las 4 sang kahapon sa nakabaton sila sang tawag nga nagapahibalo sa ilang nga mayara sang shooting incident nga nagluntad sa Barangay Binubuhan. Sa inisyang investigasyon samtang nagaluto ang biktima, gulpi na lang nga nag-abot ang 3 ka mga suspect kag sa wala may balaon nga rason, hinali na lang nga ginluthang si Mission. Giningagaw pa nga madala sa ospital ang biktima apang iyang gindeklarar nga dead on arrival. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:17 sa mga bukol nga nagtubo sa inyong alawas, sis man nagkuntumor, hindi na pagpatugaya, hindi pagpabay. Para nga hindi na magmalignant, maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, mayoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sila yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500, ang may detoxifying compound nga managatinlo sang atong dugo kagatay. Ini man na mayara sang active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid niya deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page.
Ikatatlo nga kaso sang nCoV na record na sa Pilipinas. Samtang hagna para sa divorce, lusot na sa komitiba sa Kamara. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga gina-rekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon, bulong gini siya sa mga balatian nga ginabatsyag sa aton nga lawas. Ang importante maka-prevent sa balatian nga magtapik sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na tuntag na pulo ka pesos lang ang kada soft gel sinay available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginkomporma sang Department of Health ay katatlo ang kaso sang 2019 novel coronavirus o kon nCoV infection sa Pilipinas. Ang pasyente isa ni kababae nga Chinese national kanang edad sang 60 anyos.
Sunod kay Health Undersecretary Eric Domingo, ang pasyente ang nagabot sa siyudad sa Cebu halin sa Wuhan, China, paagi sa Hong Kong sa dong Enero 20. Duha pa ni Domingo, ang pasyente nagkadto sa Bohol kag duha ka adlaw ang nagligad, nagpa-check up ini sa pribadong ospital sa probinsya bangod ginahilanat kag ginapanugnawan kabangdanan nga ginadmit ini kag ginkuhaan sa specimen sample nga sa karon nagpositibo ang resulta. Sa karon may 133 na record sang suspected case ang nCoV, sa din 115 ang admitted sa ospital, samtang 16 ang na-discharge na. Hindi epektibo nga pangontra batok sa 2019 nCoV ARD ang cloth mask nga mabakal sa mabaligyan bagod hindi man ini o kung hindi man sini masala ang mga virus kag bacteria sa hangin. Ginpahayag ni Dr. Edsel Mauri Salvana, Director sa Molecular Biology and Biotechnology National Institute of Health and Molecular Technology sa University of the Philippines, nga mga doktor gid lang mahimo magamit sa N95 masks. Patag ni Salvana nga surgical mask lamang o kung regular face mask ang mahimo gamiton batok sa virus o kung bacteria kag dapat sundo ng insekto nga paggamit sini nga dapat yara sa gwa ang nagaduag blue bawod ini ang nagadala sang water repellent, samtang absorbent naman ang nagaduag puti nga dapat yara sa sulod. Abiso pa sang doktor nga kung nagamit na dapat gilayon ihaboy kag hindi na suliton pa sa paggamit. Naibaluan sa karon 3 nang na-record nga kaso sang kumpirmado nga positibo sang coronavirus sa Pilipinas. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Mendardo Guevara nga iya naginmando sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang nagapalaptas ang fake news angot sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sunod kay Guevara, anuman nga pagpalaptas ang sala nga impormasyon nga makatugas ang pagpanik sa publiko sa piyag sa ginahimo nga pagtinguas ng gobyerno nga pag-address ang problema, ang paglapas ini sa idalom sang revised penal code may koneksyon sa cybercrime o cybercrime prevention law. Duha pa ni Guevara, iyan na ginatugyan sa mga cybercrime experts sang DOJ kag NBI kung ano ang guidelines sa fake news tungod wala ini sa layi sang Pilipinas. Ginpabaskog na sa Department of Agriculture ang quarantine measures sa Davao Occidental agud matagan solusyon ang paglaptas sa African Swine Fever o kung ASF. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ginpahayag na ni Agriculture Secretary William Dar kay Presidente Rodrigo Duterte sa cabinet meeting ang matikang ang ginhimo sa niya ahensya para matagan solusyon ng problema. Nagpain sang 900 milyones pesos nga pondo agud ibayad sa manapektuhan nga mga nagasagod sang baboy. Naka-lockdown na ang Davao Occidental kag ginpatay na ang mga baboy nga ginigo sang ASF. May ginpagawa naman nga quarantine measures sa rehiyon. Samtang nakalusot na sa House Committee on Family Relations ang hagna nga absolute divorce kag dissolution of marriage sa pungsod. Ginaprubahan ang hagna matapos gamiton sa mga kongresista ang Rule 48 sang manubong nga panalagan sang Kongreso. Sa idalom sang Rule 48, isa ka hearing na lang sa komitiba ang kinanglan kunang isa ka hagna ang nakapasar na sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa sa adtong nagligad nga Kongreso. Angot sini nagtukod na sang technical working group ang komitiba agot i-consolidate ang tatlo kahagna angot sini. Target sang TWG nga makapasa sang committee report angot sini antes matapos ang bulan sang Pebrero. Madamo nga Senate leaders ang nagpahayag sa ila kumpiyansa kay Department of Information Communications and Technology o kung DICT Secretary Gringo Nasan sa integridad kag track record apang gininsister nga magapabilin nga impartial ang Chambers investigasyon angot sa intelligence funds sang ahensya. Nagwa sa audit report nga sa idalom sa liderato ni Honasan, ang ahensya nakagastos ang 300 milyones pesos para sa intelligence sa baylo nga gamiton para sa communications and technology-related projects. Sunod kay Senate Minority Leader Juan Miguel Zubiri, nga damo sa ilang nakibot mangod nagapati sila nga may integridad nga tao si Honasan, kabangdanan nga dapat may buluan kung ano ang natabo sa Intel Fund. Ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga sa iya pagkakilala kay Honasan, wala ini nagaka-involve sa anuman nga anomalya. Si Soto kay Senate Committee on National Defense and Security Panfilo Lacson ang mga nag-file sa resolusyon nga tuyo i-revive ang Legislative Oversight Committee nga otorisado sa pag-imbestiga kundiin gingamit ang intelligence funds. May nakitaan nga crater glow ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOL sa Bulkan Mayon sa sulod na sang duha ka adlaw. Base sa data bulletin sa FIVOLs, dako ang tsansa
nga may magma nga magagwa sa bulkan. Humalin sa matapos ang magmatic eruption sa tuong Marso tuig 2018, wala sa may na-monitor ang feebles nga earthquake activity sa bulkan. Apang bulan sang Pebrero tuig 2019, sang na-monitor ang panibago sining aktibidad. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan mayon bangod sa padayon nga moderate level of unrest. Ginrekomendar man sang feebles nga dumalian na pagsulod sa 6 kilometros nga radius danger zone sa nabagat na nakatundan pakato sa nasidlangan na aminan na sidlangan nga sektor sa kamo nga bulkan. Sa katapusan nga Balita National, magapagwa na ang Department of Agriculture sang suggested retail price kon SRP para sa mga isda nga galunggong o kon marot sa tunga sang mahal nga baligyan ay sini sa mga palengke o kon merkado. Sunog Agriculture Secretary William Dar sa karon yara sa 240 pesos tubtub 260 pesos ang kada kilo sang galunggong sa mga merkado gikan sa anay 160 tubtub 180 pesos kada kilo. Yara naman sa 180 ang presyo sang kada kilo sa imported nga marot. Mataas ang presyo sunog kay Dar bangod sa madutay nga produksyon sang marot bangod sa close fishing season gikan Oktubre tubtub Enero 2020. Apang gininsister ni Dar nga hindi dapat maglabot sa 200 pesos ang kada kilo sang marot. Sunod pa kay Dar nga plano niya kanselahon ang pag-abot sang 18,000 metriko tonelada sang imported marot gikan sa China kag Vietnam bangod dapat tubtub Enero lang ang pag-import sa among isda. Naibaloan nagumpisa sa pag-import sa tuong Disyembre ang pungsod sang marot agod masabat ang kakulang sang supply sang marot sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30 sa Habon Pampaligo, Santon Plus Herbal Soap. Atong rekomendar sa inyo, habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka ba? Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kayo gamiton. Santon Plus Herbal Soap, makapaputi sang panit, makapakinis sang kutis, makahatag alibyo sa punggod kag mga pikas-pikas sa imong guya. So sa aton habon pabaligo, diri kita sa puro kag natural ang ingrediente. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bungod posible tapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kon ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pilagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ikombina ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D. US President Trump acquitted, absuelto sa tanan nga kaso kon articles of impeachment. Samtang Marcelito Pomoy nakasulod na sa Grand Finals sang America's Got Talent. Kag tips naton karon para mag-click bala kung ang imo mag-click ka sa imo boss kung mas bata ni siya sang sa imo. Ilataran sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubos, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maning antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ning Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule pwede naman deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman nga Balita International, acquitted si US President Donald Trump sa tanan nga articles of impeachment nga ginpasaka batok sa iya. Sa ginpatigan niya bratuhan na desisyon ng mayoriya sa Estados Unidos nga i-acquit sa impeachment charges si Trump. Para sa Article 1 kung abuse of power, sa impeachment, 48 ka senador ang nagboto sang guilty, samtang 52 naman ang nagboto not guilty pabor kay Trump. Sa Article 2 naman kung obstruction of Congress, 47 nga senador ang nagboto sang guilty, kag 53 ang nagboto sang not guilty. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, temporaryo ipasira ang 14 ka mga sanga sang Jollibee dito sa China. Ang ini nga mga branch ang yara sa Central Province sang China nga Hubei. Ang shutdown sa 14 ka mga Jollibee stores ang kabahin sa napatuman nga tikang sang gobyerno dito para malikawan na ang paglapta pa sang novel coronavirus. Para naman makabulig, naghatag sang libreng pagkaon ng Jollibee sa mga frontline medical staff nga nagatubang sa problema sa novel coronavirus. Ang mga empleyado sa mga ginpasira naman mga stores ang ginhatagan sa panugyan nga magpabili ng anay sa ilas ni tagsa-tagsa ka mga balay. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 79 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 centimos, samtang ang Singapore dollar may yara nga baylo nga 36 pesos kag 78 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, congratulations again kay Marcelito Pomoy. Pinoy Pride na Action Boy. Kay Correct. Mansubong, nakasulod si Action Boy sa
finals sang America's Grand finals. Yes, grand finals sang America's Got Talent the Champion. Ang hindi nga edisyon kili sa America's Got Talent, tanan nga mga champion, no? Yes, Action Boy. Sa ibang line of country. Yes, Action Boy. Ang Si nag-join. Marcelito was a grand champion sa Pilipinas Got Talent in 2011. 2011. 2011. Sa iya to nga kanta nga pinaka-famous sige na bala nga ginkanta Action Boy ang The The Prayer. Correct. Lead me to a place. Marcelita. Marcelita. Das Marcelita ka in fairness. Kaya mo Marcelito na mo so hindi mo na siya pwede nga ikaw na mangkon So Marcelita nako. Marcelita or Marcelito ika. Pero kami ni Marcelito, di ba? Tarakwan. Di ka agree. Marcelitito. Litito. Gamay-gamay kapag mayara pa yung Action Boy. Aha. So, bali, ikaw ang gadason kay Marcelito. Si Marcelitito, may dason na siya sino. Dason. So, searching pa na siya kung sino na siya. Correct? So, nakasulod sa grand final. Yes, kagang iyagin kanta Action Boy, ang Conte Partiro, o kung ano taga na ihambal mo sa Time English. to say goodbye. Na time to say goodbye. Pero wala siya na goodbye. Wala siya. Kinapasok siya sa finals. Sino ganin sa man? Daw ko na sa mo opera na siya nga kuan mo. Ginkanta Action Boy ni Andrea Bocelli. Bocelli. Kaya actually ang prayer Andrea Bocelli mana mo kag Celine Dion. Fan siguro Action Boy ni Bocelli. Ang tingog ya bala. Nami siya kay kung titingog ya bayi kag laki. Duwa siya. Ang tingog ya. Both laki kag bayi nami yang tingog. Action Boy may kurug-kurug pa sa punta. Hindi ya sila nga daw ginhugid daw duway bla ginapilit. Pilit, oo. Duway ginapilit, bala daw ka natural sa yaya. Very natural. He just sings naturally. Yes. Kung sa duwa ka voices. Oo. Kag nami ang quality. True. Kita mo to pag una gito bala nga nagkuan na sa semifinals pa lang bala. Pagkanta niya sang The Prayer to bala. Kaya pag nag-start ng semifinals mo. Na semifinals. Pag-start pa lang hambal siya sa ka-jazz bala si Howie Mandel. Is that his voice? Sa bayi pa lang. Pagkanta pa lang sa bayi pa lang kayong The Prayer by bayi una si Celine Dion. Pag-start pa lang, is that his voice? Nakibot sila kayo ng babaeng tingog. Pagkanta sa part ni Andrea Bocelli, pertina dayon. Kibot sila dayon. Pagit sila Action Boy. No? Kaya sa comment ni Howie Mandel, ambal niya, he has the best chance of making it sa grand final. True. Asa subuan mo gini hambay Action Boy. Hambaya, I believe that you have the best shot of winning this whole thing. No. Buwang Lain ang talent, no? Budlay talent kita actually. Naka-standing ovation kita ganit sa Action Boy, di ba? Hindi mo na makuha ang talent niya sa practice. Practice ka magkanta, pero hindi mo na makuha sa practice. Practice yung tingog isang bahay, kado ka budlay. Budlay. Kaya kung mamati ka pala kay Mars, Mars. O kung hindi na mamati ka kay Litoy. Alay. Mamati ka sa iya, tipi yung mamata mo, pagkanta isang part sa babae, da babae ka tingog. Na-engage siya nga singer, Action Boy nga kanta. Doon ka na-engage siya, no? Na-engage siya. Da babae ka ng tingog, no? Pagkanta sang lalaki man niya, ano. Ati lalaki siya mo. Pero pag babae, say, kung mati ka babae, gid. Gabi na. Tapos ang range ng tingog, yung taas. True. Si Andrea Bocelli is a tenor eh. So, taas. Taas. Tay pamatian, tabal Action Boy ang iyaging kanta. Ano ganitong title? Conte Partiro. Sige, mati part lang. Sino ba yan eh? Mo na siya. Nakita mo tingog ba laki? Actually, hindi siya galikuan, hindi siya duet. Ginduet siya lang niya. May part nga ginkanta yung babae nga tingog, may part nga kanta yung lalaki. Pero yan ni Andrea Bocelli. Isa lang gina, isa. Puwerte nga abilidad ni... Ilang talent ka Marcelito. Isa mga tingog kaya gidaduaon. Ano to? Anong tabo? Okay, malangta? Sige. So, congrats sa Balita ng Grand Finals. Kag ang Balita siya na dire, ang balganit ni Kuan, ni Isabela, ni Simon Cowell.
Hindi, ang hambal siya nga, ang hambal siya, nga kundi the prayer siya. Pag the prayer niya, pagkanta niya sang time to say goodbye, mas grabe pagid, mas taas. So, ang challenge siya is, kinaulan, grabe pagid ang performance di mo, mas taas pagid sa kanang finals. So, tanawon tani, balo ka sa America's Got Talent, magkanta ka, isa sa importanteng factor is the choice of song. Correct in Action Boy. song. So, kasi makasuggest ka kay Marcy. Manumdum ko, anay. Manumdum. Kag-text mo lang sa iya. Dilayla, guro do ka lang alang, mano. Dilayla, wag yan. Ang makapadaog yung Black Action Boy. Ano gani? Si Marcy Kaya pa, hindi pwede manumdum ko, anay. So, manumdum ka lang. Isang Mayo, ganyan ka. Kado, may ko Action Boy, manadumduman ko hindi ko nalipat. Basta tambo ko na siya. Si Lucio Pavarotti. Nakama na. Namin mo naman kantaya. Si Pavarotti. Kuha man natin, normal na. Diba? Kaya doon nakita ko, nag-impersonate na siya ni Bondok bala? Jimmy Bondok. Sa una. Dito ko na yung mga kanta. Amungin mo na yan, mga opera na mga sa opera, mga Pavarotti. Kami pero galing paburote kami. Tsaka. Muna? Oo. Hindi si Pavarotti, pagkanta, munsang kanta ni Pavarotti, yan paburote. Tsaka kailan na siya boy. So yung text ka kay Marcelito, ako may mga suggest yan. I think mapili na sa Mayogid nga. Yes, of course. Akong feeling ko kuhan ng mga opera man gyapon, salin sa mga opera singers balaw. Kaya daw dragi siya expert Action Boy. Kasi mga Mario Lanza balaw. Na. Pwede ka Mario Lanza sa una. Si Mario Lanza, grabe mo na magkanta sa una. Ano kanta pagkanta na, kung naran sa susunod ganun sa kwarto, kabuka ang kuhan mo, mga glass. Grabe ba? Pero titingog to, tungod sang range ng voice niya. Ay, true. Kabuka mo. Dumduma ko na kanta ni galing isa lang ikaw yan ang kakabuka, sa imo, ako maganda. Kabuka dunggan sa kapamati. Ano na? Balita sa sports. Hindi anay makitaan sa Philippine Cup sa PBA si Junmar Fajardo sa San Miguel Beer. Ginkonfirmar sang Beerman sa isang statement nga may shin injury. Si Fajardo wala pang baluan kung saan hindi makabalik sampang. Pebrero 4 nagpaidaw sa surgery si Fajardo nga nangin madilag unaman suno sa SMB. May mga pang post-operation rehabilitation kay Fajardo para nga makarecover siya. Dako naman nga kawadaan sa Beerman si Fajardo, ilabi na nga ginatarget sa ika-6 nga sunod-sunod nga kampyonato sa Philippine Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! It's Thursday na, Thursday! diba? Thursday na? Dasig mo? Kahit Pebrero na. True, diba? February. Tunad Christmas nung daw ka... Kaduha ng bulan sa True. tuig. Dugay Action Boy, hasta lang daan 29 ng February. Dugay March na. Hasta lang 29. Hasta 29, kaya daw usually 28 lang na. 28 lang, hasta 29. So, leap year sa Action Boy. Leap year sa buong. So, chance na niya sa mga laon. Nga mamana. leap Pwede pa year. kayo nga gaw last trip. No? Kay ang last one nga trip after 4 years naman. No, every 4 years lang, di ba? Correct. So, 29 lang subong hasta ang Amo na February. nga pareho na sila sa Olympics. Tamang Olympics sa mga every 4 years man. So kung laon ka kag makapamana kasi ning leap year, daw pang Olympics na nasimo. Gabi ba? Every 4 years na lang mo. Naka-survive sa Olympics. Ba pang Olympics ka ba? Kaya every 4 years lang yan ang pwede Action Boy na. Correct. In fairness, bangga-bangga. Pagka March 1, mo umpisa na to Action Boy, no segregation, no collection, So dapat ma-segregate kita Action Boy. Kaga daw ipaistubang nila stricto. Ang mga barangay ni should be active sa sining kampanya. Mas mayo guro Action Boy, may schedule guro no kung hababi sa sining adlaw ang tanan niya kwaon ang biodegradable. Kaya mo na siya. May schedule na sila sang kwaon. Kaya actually bala sa pag-ula nato sa basura, pag-aboy nato sa basura, dapat ang mga degradable, hindi mo na saya pag-ikuan. Hindi na saya pag-ipadala tani. Hindi lang ang mga ang ipadala mo gali ang mga mapuslan pa bala gali. Hindi mo na ipagpadala. Non-bio. Oo.
Hindi mo na pagpadalaya sa basura. Ang mga puslan, kaya amo na ganin sa kada barangay, dapat may ara na sang materials. Program, Action Boy, no? May ara na materials recovery facility, MRF. Nga tanan nga mga hindi mapuslan, ang natan magling nga pwede pa mapuslan, dira mo na daiya butang. Namin tanim mo ng program. Pwede pa na iya makuan mo recycle mo. Ang recyclable yan, hindi na dapat pagbutang sa basura. Sure. Oo, mo na sang importante. Mo na dapat. Kaya para magamit pa, Action Boy. Karag labi na ni mga plastic bottles. Tama, pala pwede magamit sina. Kita ko sa una mga Christmas decors nga himo sa plastic bottles. Sa La Castellana, nakita ko to, ang ilang mga sa ilang munisipyo, puro plastic bottles, puro PET bottles ang kuan ang ilang. Hindi mo nila kanami katawom. Correct. Depende na lang sa imong pagka-creativity, artist, Action Boy. ang imong artistic talent. Correct. Kung pila ka percent. Correct. So, subong nga, Action Boy, ang atong nga balita special, ari bilang tips kung paano mo maka-click ang mas hubin mo nga boss pala ha. Kung mas hubin siya sa imo. Butan tabi, ikaw, retire ka na, ang boss mo daw 22 pa lang. Bago pa lang. Diba? So, may na iba na Action Boy nga daw, ay mas una ko diya si mo. Ito galing kay the fact that boss mo siya. Diba? Tasaranggo si mo. Tasaranggo si mo. Kaya ikaw yan, nag-aagras na ka lang sa high school. Di siya nag-master's degree na siya. Di ba la? Correct. So, ari Action Boy, ang una Action Boy, dapat bantayan mo kuno ang imo nga hulag kag the way ka mag-talk sa iya. Kaya may Action Boy nga, especially kung may ginaistorya ka kuno, hindi ka kuno porket mas una kada mas dugay ka sa iya, mo na kuno mata mo, do ka wala ka bala pakialam. Kung may instruction og hambal ang boss mo daw ay kagapamati. Daw wala ka pakialam. Wala ka pakialam. Hinambal mo na yan, nagyan ko na. Pabalik pa lang kuya, na kuya to. Pakadto ka pa lang. Muna sa. Muna may matasan. Pakadto ka pa lang to. Pabalik na kuya. To, isa pa ka sakong asin yung kaunon mo. Pero ba siya ka-Action Boy? May mga bago nga idea. Correct. Diba? That's why hindi mo na sa gani nga boss da. Kay kabalo na siya sa iya nga obrahon. Actually, ang matutod, sinakwan inahisa. Mas mga Action Boy, ma-take ka notes or maano ka blang ka. Or ma-suggest ka. Oo. Kaya may experience ka, make suggestions. Nang sir, like to suggest lang nga, nang amo na. Basta in a way lang nga daw, man basta mo boss, ma-appreciate. Hindi nga daw gina-insult mo siya, Action Boy. Nga, ay, mas una ako di mo. So ako, nga suggestion pa matii. Di ko kung ako ang mo sinabi, nga may mamos na batasan mo. Kung ako yan, dasun ko yung meeting, di na kaya pag-imbitahon. Imbitahon. Hindi kaya pag-imbitahon, Action Boy. Ma-meeting kita, except kay Kwan. Namuna, nakala. Tama ikaw boss mo. Huwag ka malang nga pamati. Daw ginansulto mo ba ko? Sige, ay buwas mga ton nga Kwan ha, regular meeting na ton. Ikaw yung nang lagaw ka lang, anay. Nakala, isa lagaw-lagaw. Tapos sabi mo, special, kaging palagaw-lagaw. Palagaw-lagaw ka. Hindi ka natakan sila, sige mo na. Correct. So, it tapos doesn't ang meeting mean nyo, siya ikutso-kutso nyo. Kala, hindi na meeting niya, Action Boy. Chismosa virus na Action Boy. Hindi ko na iya, meeting of the minds. Meeting of the minds. So, man Action Boy, it doesn't mean man Action Boy nga mas magulang ka sa iyong mga boss. Hindi ka na po or opo. Boss mo na yan. Respect na. Imbis hindi ko mag-respect na, respect na posisyon. Correct. Amo na. Kung ara ka mo sa office, respect siya. Kung ara ka mo sa gwa, pwede guro. Sa gwa, pwede ka to yung baklikutan na ito. Kung sa sagwa ka mo yan. Okay, even ka na Action Boy, ang hambabi mag-amay sila or mag-iloy. Basta ara siya sa job nila. Bisan amay ka pa? Basta mas taas, ila bata, sir, ginaya or ma'am. Respect na posisyon. Professional, pag-Action Boy. Kung sa busina gani, sir, kasir ka sa bata mo. Hindi siyang kwan mo, siyang boss mo. Pag pulis balay, lumugas itong pinggan. Tidra ka lang dyan makabalos. Tidra ka makabalos. Balusin lang ito sa balay. Kag always remember, mas dako imo mabalos, kaya mas dako ang gina-spend sa oras sa balay. Sa duty, di ba? So, dra ka lang baka-bakahi. Tapos, Action Boy, next, mangin, professional kagid Action Boy. Professional. Professional kagid Action Boy. Dapat maging professional kagid. Kaya man, hindi mo kanamdomon niya,
mas mas una ka na sa iya, mas ikaw yan nakahibalo sa Nasilibran lang ang trabaho lang ito, walang personalan. Correct. So dapat kagid action boy, kabalo ka bala hindi ka balang tamaan, bala ka pakialamera, bala ka kayo nga do ka bida-bida kagid. Ang lain pag isinadaya, kung may instruction ang boss, ikaw yan, balumot ng mga co-workers mo nga, hindi na yung sala na yan, iya yan. Nagkala, ito action boy ya. Hindi na mo. Di mo na. Ari sundan yu ay kalain. The best way dapat is to make suggestions. Kaya kung kapati ka ikaw may experience, may madamo ka ba, make suggestions. Correct. Kaya may rason ako nga, hindi ikaw ang ginimo, boss. True. Diba? So, bisan sana pala kadugay mo. Sulsug balanog ka. Sulsug balanog. Sulsug balanog lang. Action boy man. Nablang, hindi ko yung pagkunada kayo na. Sulsul balanog na. Sulsul balanog na tawa. Nga may balanog pa, Okay. Ang sulsul, doon na chindihan. Kung pang balanog, di pa ginagawa. Tsaka. Mangutang boss mga mas bata sa imo. Wala. Tulak ko. Okay ka pa man boss yung mas bata sa imo na. Wala. Kita bala imagine ko ikaw bi boss ko. Mag-click tayahan. Siyempre, you know how to respect bala action boy. Ang mana si action boy, Duran. Ibigay mo pamahaw ka rin na. So, ang last action boy, important man sa tanan action boy, mag-akto ka sa imo edad. Oo man. Diba? No? Meron nga, patulan niya pag iniyang... Patulan mo pag iniyang mga amo na yaman. Sure. Edad mo muna na. Ang kapangaway, kapay action boy. Kapangaway. Kapangabot ka pa sa iba niya table to action boy sa pangaway. Oo. May, balang... Gina-respect ka na lang katungod bala sa imo nga edad. Huwag ka na lang bala huwag ka lang ginapatulan bala. Kaya tungod sa edad mo bala. Wala ka gina-respect sa imo nga posisyon. Wala ka gina-respect kasi imo edad na lang. Halain. Bisan doon kay ilinit na gid sa imo, bayan ka na lang. Bayin na lang na siya kay... Dali mo na siya. Dali mo retire. He is nearing heaven's door. Dali ka lang. Patel ka dyan gali. Hindi ba kasama mo na, no? Bayin na lang na siya. Kay sa katikulangon niya lang na. Isa na lang kasindo. Gabi sa isa kasindo. Imagine, isa kasindo. Higda. So muna, nang kinanglan, kung ang edad mo, parespeto ka sa... Ikaw man nga may edad na, parespeto ka. Kaya may harap action boy, bisan mas hubin sa imo boss, kung do ka respetado ka blang nga tao, sila mismo maano gid sa imo. Kag mangayo pa sa suggestion mo. Correct. Kina sila bisan boss na sila, gina-look up ka na gyapon nila. Correct. Posisyon na nagdiferensya sa inyo kag sweldo. Correct. Basta nga dako pa sweldo mo na sa iya eh. Di ba? So mo na. Kaya meron gid iba niya nga mga boss nga mga hubin pa nga nag-accept gid sila action boys ang mga suggestion man. Ano mo na karon kay ginkwanda saya? Seniors. Correct kay ginaya kay natabuan na ingati ang iyang qualification ga fit sa iyang posisyon. Fit sa position. Correct. So, ang mana siya action boy para hindi damo high blood sa subong nga 2020. Correct. Inaya sa mga edad na sa boss nga bata. Ang boss naman nga bata, lain naman na iyang tip naman para sa mga magulang sila. Ang nasiling ko na, ang pinaka-the best dira is, babayin na lang na. Pila na lang katuig tinari sa kalibutan. Isa na lang kasido. Higda na dayo na. Hindi man sila nga pila katuig tinari sa kalibutan. Kundi nga, manog-retire naman na siya. Manog-retire. Intindihan na lang na. Kung hindi siya magpitsindi sa imo, kundi siya maintindihan, sige lang. Nagdagay ma-retire naman lang siya. Muna lang na. At diba subong pila nag-action boy ang pwede naka-retire? Kaya may aras la bills mo napasar sa government employees nga 56 na. 56. Dahil mo nila army or police bala na mo na nga edad. Nga at the age of 56 kaya mananda nga daw ma-enjoy di mo ang imo retirement. Correct. Kaya man pag-retire nila tsakto lang dugay-dugay higda na dayon. No? Para ma-enjoy mo imo retirement. Yes, correct. Okay? Sige. So, there's nothing wrong with the boss nga mas younger sa imo. Yes, correct. Kung ikaw mas magulang, importante ang nami pag i-guide mo siya. Kahit sa matutod lang, may ara kagi man na ibaluan nga way mo sa balong. Tungkol sa experience siya. Because as what has been said, experience is always the best teacher. Correct. Kung may suggest ka mo siya may suggest ko pala. Hindi kaya, bala ka doon, hindi kita mong ginabra mo. Hindi na mong imo na. Bago ka lang di. Pangilag. Hindi na kilag ka, anay. Nga mo na bala, hindi mo ka muna. Correct. Sige. Good morning, kagawad Ulay Abalahon.
Ay, Duran. Ano? Alway Abalon, good morning. Sa kay Kiting Osison, dira sa New York. Kay New York, Kagawad Aljano sa Negro, man Aksyon Boy, good morning. Rosa Negro, good May morning. Cautivar Duhenyo, Sani Arnaldo Paladar, Rose Wenner, good morning. Sheila Donaire, Ems Aboso, ako nga bro, si Cedric Caniet, may nga agaman. Almira Borbon Torres, good morning. Doc Baltasar Di Lorino, Gary Lake Manzanida, Lisa, good morning. Good morning. Kay Joanna Grace Esta, good morning. And kay Miss Seven Heaven, kay Evelyn yung Pomoseno, kay Eagle Eye, kay Mabel Morin, Aksyon Boy, kay Michael Noble, good morning. Kay Jermily Trinidad Kabuhayon Emesino, kay watching from Carabalan, sige. Kay Ronquillo Simeon, good morning. Kay Nene Villanueva, Roxanne Enderes, Andy Saludares, EJ Vicente Roel Seroma, kay Aquarius Boy. Hindi na mabasa ang ilagay. Gagawad Mira Polidario, good morning. Bala. Parang Gagawad Rocky Nesya Sampanokoy, good morning. Yes, Kaya. Okay? Kaya Kapitan Bibing Noblin na lang. Yes, Kapitan, good morning, Kap. Standby kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Hopon. Ang inyo naman ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.